Mayong udto mga kabistado, live kita karon diri sa may area sang Barangay Kulasi. Kung sa makita nyo ang sitwasyon sa sini nga mga tinion, amo ni di karon mga kabistado no. Ang sitwasyon sang Barangay Kulasi sa aton nga pagasikya sa sini nga mga tinion dala sang matapos nga bubo sang mamunog nga ulan diri mismo sa may area sang Barangay Kulasi. Makita naton mga kabistado ang dalagko nga nagahampak nga mga balod no diri sa may area sa may Barangay Kulasi. Ari ko mismo hampak sa may area sang ako ng tangan area ni isang Barangay Kulasi sa karon ng sistema ho kung sa makita ninyo mga kabistado ang bukid siya isa di ka bukid mga kabyanan pero nagalagko ang tubig halin sa babaw kadtoya sa may idalom no o kita naton nga gabaha man gani ni diri ila karsada ko na dala sang bagyong paen nga nagapanalasa sa karon diri sa aton nasakupan mga kabistado. Kita man naton mga kabistado ang panahon no shadow kabaskog sang hangin kag dalagko ang mga balod nga aton na eksperyensyahan sa sini nga mga tinion gani aton pagida subayo ng iba naton nga mga kabaranggayan diri kaga area mga kabanuhanan kay dikto gani sa may area sang tapas kag party Hamindan na dumaraw dumalag mga kabistado kwartero lubog na to sa tubig baha. So karon so far ari kita subong sa may area sang Kulasi napakita ni kabistadong Joshua ang sitwasyon sa sini nga tinion direkta gid lamang diri sa Kunamtangan. Amo ni di mga kabyanan subayon tatong area ho. Gani sa aton nga mga kuturan magpreparar kamo ha kay nagakusog ang bagyo nga sipaing mga kabistado sa aton sa sini nga tinion. Muni siyang tubig ngan do busay na oh. Gani sa aton nga mga kauturan magalalong gid sa sining bagyo no nga nakasulod na sa aton Philippine Area of Responsibility may posibilidad bala nga ang inyong lugar dira ginabaha na mag-evacuate na mga kabistado kay hindi ni masiling naton nga tiliawan ining bagyo kung ikaw nagapabilin pa dira sa aton nga mga kauturan magalalong ang tanan-tanan sa sining bagyo sa karon nga aton nga ginapangatubang si bagyong paeng mga kabyanan nga may dala sa mabaskog nga hangin kag mabaskog nga pag-ulan toga sini nga bagyo sa karon nga aton nga nasiplatan sa aton nga tagsa ka area of responsibility. Sa diretsa gid lamang diri sa aton nga namtangan sa gyapon yung kaupod kabistadong Joshua Haka. Salamat sa pagmamati mayong Udto Western Visayas sa balita ag serbisyo publiko Radyo Bistado.